Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Radyo. Today is Tuesday, Martes kitang maka-aksyon nga edisyon sa natong pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Radyo. Hunyo 28, teg 2022. Karaton balikan ang aton man nga kasaysayan diri man sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Pinaka mga importante nga mga hitabo sa mga adlaw Hunyo 28 sagtong 1848 1848 mga kaaksyon. Sa mga adlaw maning adlaw kung saan-on nagpakasal ang mga ginikanan sa aton nga national hero nga si Dr. Jose Rizal. Radyo. June 28, 1848, nagpakasal si Francisco Mercado kag Teodora Alonso. Si Francisco makaaksyon gikan naman sa Binyan, Laguna, samtang si Teodora naman ang gikan sa Miesig, Tondo. Ining mag-asawa makaaksyon may 11 tanan ka mga kabataan, duha diri lalaki, ang mga babayi. Radyo. Ang pinakamagulangan diri nga bata kag utod diri ni Dr. Jose Rizal amo ni si Saturnina mga kaaksyon. Ang nagaisano naman nga utod nga lalaki ni Dr. Jose Rizal kag ikaduha nga bata ni Francisco Mercado kag Teodora Alonso amo naman ni si Pasano nga nagatuon sa San Jose College sa May Manila. Ay katatlo diri nila nga bata amo ni si Narcisa mga kaaksyon nga isa naman ka manunudlo kag musikera. Ang ikaapat diri nga bata nga nakapangasawa kay Silvestre Ubaldo amo naman ni si Olympia. Ang ikalima diri nga bata babae gyapon si Lucia. Ikaanom amo ni mga kaaksyon si Maria. Kag ang ikaduha nga bata nga lalaki kag ikapito sa pamilya ni Dr. Jose Rizal mismo siya, si Dr. Jose Protasio Rizal mga kaaksyon. Ikawalo diri si Concepcion, ikasyam si Josefa, ikanapulo mga kaaksyon si Trinidad kag ang ika-11 amo naman si Soledad. Kung aton man balikan ang kasaysayan sa patag naman sang hinampang, isa ka importante kag hindi gini malimtan nga insidente sa patag sang boxing mga kaaksyon. Kumadumduman nyo ba ang pagkagat ni Mike Tyson sa dalunggan ni Evander Holyfield? Ang nagtawag natin nga Sound in the Fury nga battle o kung the bite fight mga kaaksyon sa professional boxing match sa tunga ni Evander Holyfield kag Mike Tyson sa tung June 28, 1997 para sa WBA Heavyweight Championship. Nangin bantog ini mga kaaksyon bagod pinaka-pinasahi ining hampang matapos mga kaaksyon ginkagat ni Mike Tyson ang dulunggan ni Evander Holyfield. Sa mga ampang si Tyson ang na-disqualified kag napierde sa mga kaaksyon kag nadula ang iyang boxing license. Pero tisang ulihi, ginbalik man ni mga kaaksyon sang World Boxing Association.
Kung madumduman mga kaaksyon na nining sambuha sa sulod sang boxing ring ang nagluntad dito sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada. Kag ang officiating referee diri amo si Mills Lane. Actually, late replacement ni siya kay nagprotesta ding grupo ni Tyson batok sa original kung tanig agin pili nga referee nga mo si Mitch Halpern. Pero tema ni kay ining match mga kaaksyon naka-generate sang total revenue o kung may arabi sang income nga naglambot sa $180 million. No, gikan ini sa mga live gate, sa mga pay-per-view, sa closed circuit telecast, sa mga foreign television rights, kalakip man ang mga casino profits mga kaaksyon. Kabalugid ko sa mga mahilig maglantaw dira sa boxing, hindi gini nila malimtan ang hampang ni Mike Tyson kag kontra diri ka Evander Holyfield mga kaaksyon, no? Let's get ready to rumble! Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinala Negros Occidental Radyo. Nano ba mga balita nga dapat inyo bantayan diri man sa atong pagpangalagad diri sa atong tuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Radyo. Sa ato naman nga headline number 1. Salvage victim ho nasapuan sa basurahan sa reclamation area diri man sa siyudad sang Bacolod. Ay mga balas ang armas lutang na recover sa crime scene. Kag kung mapamatud-an mga kaaksyon nga biktima ini sang pagpanglutang, oy ini na ang ika-14 nga kaso sang pagtiro sa siyudad sang Bacolod para naman sa bulan sang Hunyo. Pagatutukan nato ining insidente nga pagkasapo sining salvage victim. Nauna na batihan diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Hibaloon nato ng pinaka-latest nga investigasyon sa kapulisan. May angot sa mga ka-aksyon live from where the action is upod ang aton nga Patrol 2, aton nga Crosswind Patrol. Radyo. Sa ato naman nga headline number 2. Isa ka lalaki manon nasapuan nga patay sa sulod sang Tanchan Fish Pond sa barangay Guadalupe, siyudad sang San Carlos ni kaina sang Kagahon. Mahimo plano diri sang napatay nga magakuha bala sang isda bangod ini ang may dala pa nga pukot. Ginaligar sang kapulisan nga mahimo basa ang lawas sining biktima na kuryente sa live wire nga nagasupply sang kuryente sa masobra pulo tanan ka mga paddle wheel. Yang kada paddle wheel makaaksyon ang ginagamit sini 420 megawatts. Radyo. Sa ito naman nga headline number 3. Ubog nga lalaki nga nagpangayo sang tubig. Ginsaway blas ang maintenance ko nagabantay. Oy nagpangakig saya. Nagkuha pa sang baratiya kon kahoy ginlampusan ang nagabantay. Resulta dari ang nagabantay nagbalos man kang nagkuha sang kutsilyo ginpuno ang hubog pilason. Ining insidente makaaksyon nagluntad sa sulod mismo sang Golf and Country Club sa Banwa sang Murcia. Radyo. Sa ito naman nga headline number 4. Tatlo ka mga drug group ginabantayan sang Negros Occidental Police Provincial Office. Subong nagapadayon man ang listing kag delisting sang mga drug personality sa probinsya sang Negros Occidental. Radyo. Sa aton headline number 5. Oy, Truth Commission nga gintukod ni incoming Mayor Bacolod Mayor Albi Benitez. Ginpahayago nga may masobra 1.5 bilyones pesos nga transaksyon sa outgoing administration nga mahimo kuno may irregularidad. Anay Senior Audit Commissioner nga mga pamuno sa Truth Commission ginpakilala sa publiko. Sa aton mga headline number 6, Municipal Mayor Isabela Municipal Mayor-elect Irene Montilla, Vice Mayor-elect Juan Miguel Montilla mag-iloy ni makaaksyon kag mga nailiher nga miyembro sang Sangguniang Bayan. Formal na nga nagpanumpa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson sa Negros Residence sa siyudad sang Bacolod, Subong nga hapon.
Sa ito naman yung mga balita nasyonal, matuod nga numero sa kaso sa COVID-19, may mo pa ko na magdoble sa gin-report subong nga adlaw. Ariman Chief Justice Gizmundo ginbaton ang pangabaay nga mag-administer sa pagpanumpa ni President-elect Marcos sa Hunyo 30. Unvaccinated on-site workers sa level 2 pasaka nga mga lugar required na sang COVID-19 testing. Kag disqualification cases kag petisyon nga tuyo kansilahon ang COC ni President-elect Marcos ginbasura sang korte. Sento 23 katuig ang nakalikan. Magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan ang kabugusan nga sitwasyon sa inaugurasyon na dari lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 5:10 na. Mayang hapon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga din ang Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation mga ka-aksyon, Hunyo 28, tuig 2022. Subong hapon liwat naman kita, mga dulong sa inyo sa pila mga bago, mga dalagko ng mga balita. Kag mga talakayan diri sa ating palatuntunan. Apod sa ating mga aksyon unit reporters nga fielded na sila tagsa ka mga areas of assignment. Maing kaupo naton sa diligid amang madugay ang ato naman nga Patrol 2, ato naman nga Crosswind Patrol. Upod kita kay Aksyon Zil Minardo. Back to back sa ato naman nga piloto sa Patrol Aksyon Papang Nixon Tahom. Padayon man ang aton pagbantay sa pinakauli nga mga balita national, balita international, flash report kag breaking news. Upod dato ng puwersa ni Action and Defensor Lisay. Dili naman sa Studio A sa ato naman yung Master Control sa technical side. Upod dato si Action Oliver Pason kag Action Christian James Benares. Sa kinaandal ako naman ang inyo alagad sa kanginan ako naman si Action John Diaz. Kag sa liwat, welcome na welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 5:12 na. Sa inyong mga mensahe, padala lang sa itong text hotline 0963-750-0874. Or pwede man maka-aksyon na makakomentar sa ito naman nga Facebook Live. Ibutang ng dalaki ato ni naatagan sa igtalopangod sa diligid damang madugay. But please don't forget to share and like our Facebook page. Hindi na kita mag-uyang pas ang tiyempo. Balikan nato ng ato naman nga Patrol 2 ato nga Crosswind Patrol live sa Gyapon. Sa reclamation area may kaangtalan sining pagkasapo mga kaaksyon sa isa ka ginaaligar salvage victim sa nagidamang nga hapon dira sa isa ka basurahan diri sa Bacolod. Kung mapatod-an mga kaaksyon sa nasiling ko na, ini mahimo mga kaaksyon ika-14 nga kaso sang pagpangluthang diri naman sa Bacolod. Yari naman ang aton nga Patrol 2 aton nga Crosswind Patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, anong pinaka-latest nga update sining pagkasapo, sining salvage victim? Action dyan, bago lang ginatapos ini ang investigation man sa Soko diri sa area kag sa police station 2 no ang ginatan-aw sini action dyan nga motibo sa pagluthang patay diri sa victim is ini ang pagpangawat ngene ako na action dyan no sa pagpangawat sini kag pagatimalos sini sa nga may atraso siya no kung sino man ini nga suspetsado kay ti gina ating
Daan pa ini. So, action dyan, ari si Police Captain na Paul Vincent Pendon para sa initial investigation. Sir, kamusta ang initial investigation? Ma'am, mayong hapon, no? Around 3:30 again namin nagitawag sa Amon Station. Mga around 3:20 siguro may natabo ang shooting incident diri sa area naton. So, 8:35 ari nag-respond kita din. Kung naton ang duty investigator on case naton. Kag dito naton ang baluan may isa ka nasapuan nga biktima sang pagpanglutang. Kagin kilala ni kay Mark Borbon di Kulungon, 37 anyos, sang Purok Woodstock, Barangay Tangob, Bacolod City. Nagapangidaron sang 37, no? Okay. Initially, nakita naton nga may pila siya sa dughan kag sa liog. Na proseso ni isang aton nga SOCO team sa pagpanguna ni Police Major Gila, no? Sa motive or sa motibo hinantaw naton, ma-establisher naton nga pagtimalos or pagbalos siya sa mga ginapang-ubraya sa una. Sa background, suno man ni sa mga pamilya nga nagkaladtod nga ginsaway Manila ni ang ilang sa pamilya nga maguntat na sa malain nga bulungaton amo ni ang pagpangawat kagang kung anong makawatan ibakal sang shabu. So way man kulang ang mga katiyaan pag kapakaisahan sining sa pagsaway sa iya. So sa mga pagpamangkot-mangkot naton diri sa palibot, no, may yara nga mga tagreklamo nga aton biktima isa ni sa involved or isa sa suspect sa pagpangawat diri sa mga trucks sa Bredco Port. Okay. So sa diin last Sunday lang sa kagahon may isa ka truck nga ginsulod ginkuan sang bag nga may sulod nga cellphone 12,000 kag tatlo ka device nga dilargo. So ang biktima naton ara na po sa Iloilo kasi biyahe siya sa truck, no. Okay. So muna nakuha naton na ang mga impormasyon nga na diri man sa palibot nga kung sila magsiling, kung sila magambag, sila magatag sang initial nga pagkilala sa aton nga yung biktima, sang kabuhi siya nagagobra sa isang katuntuhan. So amo na isa sa mga pangawat. So that's why inantaw na mo din ang gulo pag timalo sa iya. Okay. Sa ubraya nga pagpangawat mo. Action Zil, pwede naton mo pamangkot si Sir Pendon. Paano nato na-identify nga iniisa ka shooting incident may ara kita nakitaan nga mga possible suspect kag ginbili lang nada sa or bala dra mismo sa gintiro? Ay, may nga po, Sir Pendon, good afternoon. Amo to sir ang question ko, paano nato na-identify, sir, nga gintiro siya, dra sa gintiro, or ginbilin lang sa sir? Action dyan, sang nagabot kita din, no? Ang bangkay sang biktima ara sa tunga sang mga basurahan. So, may na-recover man nga mga basiyo sang kalibre 45 nga gintunaan sa iya nga kamsayon. Okay. Para sa igo sa dughan kag sa liog niya. So inini sa pagproseso ni Police Major Kila, no. Kag nakita naton nga sang pagabot naton ang bangkay hindi naman sa minute pero ang dugo pala diilig pa. So okay. Napaglantaw naton sang gulong na diri lang gid tinubra ang krimen sa mismo nga basurahan. And most probably, sir, sinilang gid ang hapon. Natabo. Oo. Do sinilang gid nga hapon. So, sir, ano ginalantaw? Around 3:20 siguro action na, no? Kaya nagtawag sa amon ang concerned citizen mga around 3:30 sang hapon gini. So, may nabangkot na kamo initially kung ano ni mga suspect, isak bilog or grupo or anong nabatian nila, may lupok dala sa area? Sunod ni sa tingin pamangkot naton nga guard diri sang Bredco Port. So nakabati isa sang 3 asa sa 5 ka lupok. Gilayon siya nga nag co-op, no? Kay siyempre nabatian niya lapit lang siya no mga around kung ako mag-estimate mga around 20 meters lang sa iya, no? Oo. So nagwa siya sang nabatian niya nga natapos ng paglinupok. Pagwa niya nakita niya nga ang motor going north nga halin diri sa incident site sa place of incident. Hindi ma-determinar sa aton nga suspect nga sa aton witness nga kung ang shooter duha ka tawo or isa. Okay. Mga more or less mga 200 meters na sang nakita niya ang
ang rider. So most probably, sir, may getaway vehicle ang suspect. Ang paglantaw sa aton nga witness, motor riding siya. Motor riding suspect. So ito ba kaina na-identify naton nga taga-Tangob siya pero dira sa sir nagpangbiktima sa barangay 8? Taga-Tangob siya pero diri sa pang biktima sa barangay 8. Oo, action dyan. Taga-Tangob, taga-Puro Foodstock, barangay Tangob, no? Pero wala na sa to, mga more or less, mga pila ka simana, wala sa kapuli dito sa may Tangob, kay diri na sa pangamulya sa area sa barangay 8. Okay. Barangay 8, barangay 2, pang kuha sa basura, kung anong ma-recover nga mga mapuslan yung gamit, pinakuha, kag ibiligya, kag sunod ni sa mga kupdanan, yaman di, inabakalya man Japon siyang shabu. Sir, kaina na mencionar man naton nga dra may maging kawatan o may mga kaso, may mga reklamo dra kinawatay. Sa inyo sir nga monitoring, saman sir, may record din sa inyo? Ang initial nga record niya sa amon is perfume nga nakapta namon. Ibaloon pa namon sa akong investigador kung may mga previous cases sa station 2. Pero sang time kung dire, so far wala pa ko nabalaan nga involved siya sa pagpangawat o reklamo or ginkasuhan siya sa pagpangawat, no? So meaning sa ito gali nagreklamo. Ang nakuha lang namang record regarding sa curfew during pandemic. Pero itong nagreklamo ng ligad, sir, hindi pa tumatumod naton kung siya ning nagkawat sa truck driver to? Siya gid ni ang ginatumod sang ginistorya naton nga pahinante kagina. Okay. Kay nakita niya mismo ang biktima. Kaya nagsiling niya siya gitna ang nagkuha sang bag nga may tulod ni cellphone sa kwarta kag device nga largo. Sir, pila to kaning kwarta? 12,000? 12,000, 7,000 kuno nga kwarta para pamasahe isang truck pakadto sa Iloilo kag 5,000 nga personal money sang driver. So makabig sa sir nga notorious manggal ini nga kawatan. Oo, actually damo na nga tawo di isang nagpalapit kami sa palibot sa mga pumuluyo. Di, gambal sila nga siya, dugid sa nasig sa pagkuha sa mga gamit. Likat-likatan mo, do puluton niya lang. Actually, kung pasaysayon pa ang truck driver, no, binabantayan niya nga makatulog ang kapoy ng mga driver nga halin sa Manila, going Bacolod or going Iloilo, ulapton niya na nga makatulog nga niya makabatsyag sang pag-brown ni krimen sa iya, no? So sir, susubong at natapos ang pagproseso. Ang problema lang naton sir, paano ta ma-identify ang suspect do kung ang do isolated ang lugar do wala masyado sa palibot ng gatiner? Action dyan. Yes, amo to ang problema na siguro sa police action zeal ang pagtumod la sang suspect gid. Sir, ang problema, ang pagtumod isang suspect, kasi medyo isolated ang lugar. What do you mean? Anong man? Anong pamangkot? Ang pagtumod, balik siya ka-suspect, sir. Ang matumod sila, medyo Oo, medyo layo ang lugar eh. Wala guro sang iban blagid lang maka-identify na dulang linya ni Axon Zil. Try taliwat, no? Anyway, magka-aksyon gin-establish din ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang hepe sang station number 2 nga ginakabig ining biktima sang tiging confirm yang isa man ini ka shooting incident nga nagluntad sa nigidamang hapon dira sa area mismo sang Palangka Road, Barangay 8 Surad sang Bacolod. Action Zil i-confirm ta ng liwat shooting incident gid saya, not only nga nakit-anang sa puan. Shooting incident siya, Sir Jan. Okay, sige. So ano subong ang imuingyo sir sa pumuluyo sa publiko dira base may nakakita dubla sang ini mga suspect kag mabuligan kamo sir? Muna no, ginapanawagan namon diri sa area sa Station 2 kung sino ang mga possible witness naton ang nakakita, nakabati, nakasubaybay sang insidente nga natabo sa buong hapon. Pwede ka mo makapakig-angot sa amon sa police station 2. Magkarela, magkanto lang sa akon, kag makipag-istorya sa akon para matagahan naton sa gilayon nga hostisya sa aton nga biktima. Sir, last na lang pila gani ka ba siyo na recover sir? Na-recover naton upod sang soko naton duwa ka basiyo, no. Ginasuspitaran niya kalibre 45. Okay, sige. Police Captain Pendon, sir, thank you so much sa imong time. Kita lang tadason man Yes, sir. Action dyan. Thank you again. Halong. Good afternoon. Action Zil?
Sir, thank you. Action dyan. So kamusta sa mga sitwasyon Action Zil nahimos na nakuha ng bangkay? Yes, na nakuha na action dyan sa funeral homes ang bangkay. Sige, base. Okay, ari naman ni Kagina ang pamilya no nagakadto diri sa kilala man ini ang bangkay mismo action dyan. Base may interview ka na karon sa pamilya, ibubo mo lang na karon sa Action Firing Line Action Zil. Yes, okay, action dyan. Live kita diri sa Barangay 8, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Salamat gid sa live report sa ato naman nga Patrol 2 sa ato nga crossing patrol pod kita kay Action Zil Minardo. Ging kumpirmar mga ka-aksyon ni Police Captain Paul Vincent Pendon nga ini isa na naman ka kaso sang pagpangluthang ika-14 nga shooting incident sa syudad sang Bacolod para sa bulan sang Hunyo. Ang biktima mga ka-aksyon na munisirwat si Mark Borbon de Colongon, 37 anyos, kag residente ini sang Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, syudad sang Bacolod. At ang sunod diri sa kay Pendon sinimana nang wala makapauli dito sa Tangob. Dagda na gid lang nagatinel sa Barangay 8 nagapamulot-mulot sa mga gamit o kung pagkabutang nga pwede mabaligya. Pero ginaligar din ni Pendon paagi man o kung base man sa mga panaysayon sa mga residente dito sa lugar na kung anong mabaligya niya nga butang kag kung allegedly anong makawat niya ginabakalya ining kwarta sang illegal mangyapon nga droga. Tama na maka-aksyon ang isa diri nga ginalantaw nila nga motibo sa likod sining krimen na maning pagtimalos o kung ang kaso sang pagpangawat mga ka-aksyon. Kay sa ginatudlo sa piladra ka mga painante labi na nagreklamo tinilikdan nga semana nga maisadra ka driver o kontra ka ginsulod sang kawatan. Ginkuha mga ka-aksyon ang bag nga mayunod nga cellphone kag 12,000 ka pesos nga kwarta. Ang baldo ni Pendon ginauubray ni Kuro kung nahulaton niya nga matulugan bla ining mga driver sa mga truck pagkita nga nagtulog na sudlo niyang truck kag kwaon niya man nga tumagamit nila. Ang suspect mabudlay i-identify kung musunod rin sa kapulisan medyo secluded o kung layo ang lugar sa mga panimalay. Ilabi na dala sa reclamation area do hindi man tanto mo sinakanamong tao bala nga nagatiner dira mga ka-aksyon. Sige, buligan nato na ang kapulisan. Base may nakabalo dira at least masolbar. Hindi naman panibag o nga kaso sang pagpangluthang sa Bacolod. Sa ato mga ka-aksyon ng regular nga pag-supplements ng life extension ang mapulig mga ka-aksyon sa paganagan sa pagtugas ng type 2 diabetes nga balatian ka komplikasyon sini sa ato. Balita Espesyal! Alright! Energy! So, ang atong balita special, Action Boy, ini naman ang pag-istoryahan ta, ini mga facts na hanungod naman sa ido. Or dog. Or kung ano pa nang tawag niyo sila. K9. Hindi lang na, naman ito ginapag-buto diyo. So, ang una, Action Boy, ang dogs gali can smell up to 100,000 times better than humans can. Mo na mga ka-action na, in fairness, that's why. Ay, napalimaho, 1,000 times nga. Yeah, 1,000 man, 100,000. 100,000 times. Uraw naman nga panimahong nila yan. Of course. Ano ilong nila, ko kita tapak mo, na gani. alakalain, suyaan na kita mo sila ganini nga mga dogs, ginagamit yan kung sa mga Sniffing airports dogs. para ma-check kung may mga something dira sa inyo nga mga bagahe na Sniffing ginagamit. dogs gani. Gani, titilab lang. Nalo. Kalawig pa sa mga istorya mo. So, Huwag na in short, sniffing dogs. kay 73 na gili. So, next Action Boy, ang chocolate is not good for dogs ha. Sulit-sulit kay damo Yes. ko nakitaan sa Facebook post nga ang ila ido nagkalamantay. Kagiligin pa kaon na sa Hindi sila pwede sa chocolate siya. Hindi sila pwede ya. Oo. That's why ang chocolate ko ya sa balay, huwag ginatago ko na sa ido ya, huwag ginatago. Ginatago ko na sila ni Charm ya. Ambalan ba ko nila kung dalo ko, basta hindi ka mo kakaon chocolate niya. Paano magkambal ido dalok? Tulog ko niya kayo na tulog ka na. Masakit. Kang ka chocolate, tulog ka na.
Gulat-ulat sa tagaan mo siya, hindi ka lang niya. Na. Kaya mga dogs on action boy, hindi sila makaprocess ang chemical as fast as humans can. So, muna na advantage naman sa human. Kaya human yung dasi makatunaw, ang ido yan, hindi ko no. So, delikado ka tama. Okay, ha? So, sa mga, especially ang bag-o lang bala nagasagod bala sa ido action boy, nag-aalaga or nag-pet sang dog bala action boy. Kaya hindi pa aware ka tama. So, again, bawal gid ang chocolate. Okay? Para mapa-maintain yung inyong healthy ang inyong ido. Amo na. Para nga live yapon. Oo. Ido. Ay, kalain. Tapos, ang kabalo ka action boy, nga basta ang ilong sang ido. Oo, nga. Di, hambal mo kabalo ka. Why, ko. Kaya, amo na siya action boy, ang dogs' noses are wet to absorb scent chemicals. Amo na galing amo na nagabulig para masimutan din ako ng drugs. Ano pa yung So, kung mo basayan na si Pon, yung ba si Ore mo ya. Kung magmalapong it na. Ay! Cloud. Ano mo na? Nag-report ka na. So, sa ito, natural. Isikman, doors na lasang gahudlot. Gahudlot. Yung balik-balik. Wala ka lagi ka gawin ka pamahaw. Mga bata, so na mo lang balik-balik na yun. Meron na ganun bugtong-bugtong, 2 sundalo, pabalik-balik sa kampo. Di ba? So, sip earn gali. Sip earn natin yan ba? Kaya ba may nag-breakfast. So, may nag-breakfast, so sang lasuwa. Nga, perti kalapot. Sorry. Nagawa mo ka na, tapos gina-explain mo pag hindi. So, next action boy, ang Chihuahua, gali ang mga pinaka-small ng mga smallest dogs in the dog, world. Abi ko yun ng kwan, no? nayara ko nakita ka daw gagmay pag Abi ko man man na. Di ba meron nga gamay gid siya yan? Gamay nga tawag nga ido. Nakita ko na actually. Ang pagdag ko man yung pag Adi nga, dako na nga. Basta meron na isa, princess, princess something. Princess ang kwan. Sarah? Charot lang. Princess ang kwan, sang Shih Tzu. Kaya Shih Tzu, may kwan mo, may princess nga. Nga, lagi siya may alam siya, gamay lang gina siya action boy nga ido. Basi kwan ang imo na min Hindi niya. pin siya. Hindi Basi namin mo na yang sa dito, bla sa Bohol, bla, no kanila, ang doa mo na yan. Tarsier na Tarsier na Ay, yan. lalo mo na. Hindi kaya mo. Basta gamay lang siya karo ipakita kasi mo. Mini poodles ko hambal ni Ma'am Van. Hindi. May term gid siya ya. Like, gid ang ngalan sa ido na. I-search yung danay, be, mga ka-action. So, next action boy, ang the tallest dog naman sa bilog ng kalibutan, Blocano. A Great Dane. Balaan ko na iya. Great Wall of China. Great Dane, action boy. Grabe na sila. Grabe. They can grow up to 86 centimeters tall. Imagine. Tapos, ang pinaka-heaviest naman niya dog, action boy, bro, Great Dane, guro gyapon Hindi man. English Mastiff. English Mastiff. Kinakabugat sila up to 230 pounds. In fairness sila, no? Okay? Kaya action boy, kabalo ka bala nga, there are around 200 different dog breeds. 200 200 kabilog ang nagkalain-lain nga, no? Tama ni galing mga... Teacup! Correct! Teacup! Hambal ni Watts Kikay. Thank you, Kikay. Teacup! I-search ba lang teacup nga? Ari nakita ko, teacup puppies from Korea. Pala to ako ba? Why pa? Dali, na-open ko pa lang. Okay, pagaling. Na-open pa lang. Thank you so much. Amo na siya. Teacup puppies from Kasi Korea. gamay lang gina siya. Sorry. Sisi. Pero may gamay ginasa na iya. Kaya dako pa ni sa gali. Dako na siya. Gamay bla. Hindi na guro mo. Kadulain ang tsuray. Hindi, amo to sa isa to sa mga teacup. Sige. Okay? No may ara pagidya gamay pagidya. Yes. Basta amo na ka magagbay gid man sila todo. Tarabla ka magagagmay sila araw na. Nakaka-cute. Cute, diba? Pero ang favorite dog, kay action boy nga breed, is Corgi. Galing ka mahal. Tungkol sa buli. Basta sa buli ka lang namian sa Corgi. Hindi ako namian ko sa Corgi. Kaya doon ikaw. Sorry, action boy. So, next action boy, ang mga ido ko are very fast runners. They can run bala up to 45 miles per hour.
Aga? Pero mas dasig yung po ng ano ang ano na gani, ang cheetah. Cheetah? Oo. Fastest land animal is cheetah nila. Yes. So, Pero dasig ang mga ido Ha? Pero dasig ang mga ido, pero amo nang sugid sa dasig la. Alin sa una, may ginakantuan ko sa una nga, permi lang ko ginalagas. Di sa lambot sa kon sa niya. lambot si mo. Lambot sa kon. Mas no. dasig kag gyapon sa ido. Galing ka ti, may abansin na kumudaan mo. Pagkita ko pagwa sa balay, paglagan dagan mo ko tudo. Pagto sa gate, kagwa lang ko sa gate, amo nagabunggo ido sa gate mo. Ay, ala. Sang lagas ako. Sang sobra ang iyab lang nga momentum lang. Wala siya mga Libutay kami sa auto, hindi sa klambot sakon mo. Ay, galing. Mga German Shepherd, so nakakagwa ng ano Feeling ko may may lahi ka nga cheetah. Kaya daw kadasig. So, natodak siya na formal prangka. Damdamo ko so na experience nga lagsanay ido mga lagas. Ako wala man Kay layo pang ido yaga ano na ko yaga kurog-kurog na ko na makita ko ido. So kita ko sa dalom gani kagi ko mga around mga 3:30 goro sang kagakon nagabot ko da buong ido ara pa hindi ko kapanaog sa salaki. Tiyawan ko. Sili ka man ako pang ano gisili pang aw. Pero mahilig ka man magkuan sang ido, magsagod. Of course, naman mo ko magano, galing kinabudlayan ko kay budlay to sa sa may kami mga dog lover gid kami mo. Pwede. Oo. Okay, so man siya. Kag last action boy, ang scientific name for a dog is Canis lupus familiaris. That's nagawa lalin ang word nga K9. K9. Okay, Ang St. Bernard pagid man ko dako man na. Gani. St. Bernard. Pero ito gani nga mag-once magtindog sila grabe. Tama ng Great Dane. Grabe gid nga do lapo pa sa gate nyo bala meron ako na nakita mga do. Magpungko ang Great Dane. Taas pa sa imo. Wow, grabe. Di ba sa imo? Sa aton gani. Sa akin gid. Kala. Taas pa kay Sir El Rey. Si Sir El Rey. Sir El Rey naman nakita mo Sige, laki balusan kay Sir El Rey. Sa birthday na, umanda ka sa January. Taas gani pa sa aton. In fairness, no? Grabe. Okay, sige. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Kabaluman kita kung daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasiling nga, hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala kagid na sa may makuha, dira wala na pulos. Pero hindi. As long as nagtubo na siya sa tunog saran, as long as ginabaligya ina dira sa mga tsindahan nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O amo na pamangkot ang guro gahambal ka lang amo na wala ka hilig yan sa utan. Mahilig ka sa utan o kun masiling ka kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginaya, no? Kag-abi ninyo mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Action Radio Philippines Standard Time na 5:40 na pabalik diri sa ato pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. I-check naton connection gika naman sa kay Ma'am Shay Tanalion sa Philippine Drug Enforcement Agency mga ka-aksyon. May pila ka kita ka mga concern nga iya pamangkot subong sa iya bangod kay inas ang aga nag-conduct sa isa ka press conference ang Negros Occidental Police Provincial Office kag didto nagwa mga ka-aksyon nga sa pila ka mga series of bypass operation sa issues ng legal nga droga diri sa Negros Occidental kanabanan mga ka-aksyon nag-conduct ang Philippine Drug Enforcement Agency pero hindi lamang isa ka unit mga ka-aksyon kalakip daring Iloilo, Guimaras, Antique, kag iban pagid nga mga areas mga ka-aksyon. Ibalo naton so far abi kung anong pinaka-focus of concern sa Philippine Drug Enforcement Agency mga ka-aksyon diri sa may Western Visayas o kung diri sa Negros Occidental. Kag kung ano subong ang ila diri nga mga latest monitoring, labi na nga nagapayag mga ka-aksyon ng pinaka mga ahensya sa mansang gobyerno nga diri sa Negros Occidental padayon man ang kampanya kontra illegal nga droga. Wala man nagauntat ang PDEA mga ka-aksyon lamang matap na ining pagsulod sang illegal nga droga diri sa Western Visayas. Upod naton sining hapon is the Public Information Officer or spokesperson sang PDEA Western Visayas si Ma'am Shay Tanalion. Ma'am, good afternoon. Si Action John Diaz, Action Radyo Bacolod. Hello, Action John. Maayong hapon. Maayong hapon sa tanan subong nga gatutok sa programa sang Action Radio. Ma'am, thank you so much sa imong time. Actually, I'll just like to go straight to my concern. Ma'am, ano subong ang areas of focus or nga ginatutukan gid sang PDEA sa Negros? Kay lately, ma'am, may harap bypass operation in San Carlos nga ang nagakandak hindi lang isa ka unit sang PDEA, full force gid subong ang PDEA, ma'am. Ano mong aton diri ginatutukan, ma'am? Yes, oo. Nag-augment kita subong sang aton nga mga other units, no, especially dira sa Negros. Since medyo may ano gid man kita subong sa manpower, no. Allow kita mag-assist sa aton nga units because syempre ang mga aton nga mga drug enforcement officers, although they are assigned in different provincial offices, inter-sharing man kita, no, sa iba naton nga mga provinces. So it just so happened na actually ang nag-lead sa to sa aton nga San Carlos City bypass was from a different provincial office and coordinated sa Special Enforcement Unit naton kag si PDEA Negros. And team mismo
mismo no together with the PNP ara sila tanan nga nag-conduct sang amo to nga dismantling isang drug base. Okay. Pero ma'am, diri sa Negros, based sa inyo nga monitoring, ano diri so far ang ginatutukan gid or dapat gid tutukan man nga mga banwa or syudad? Oh yes, actually ang province of Negros no is eating under ang ilang status. Medyo Amo gid niya ang area gid. hello ma'am. Sorry gid ma'am, no medyo wala na mo nakuha. Ano to galiwat ma'am nga mga areas gid ma'am? Ano lang. Yes, ang ginatutukan naton subong action dyan, no, amo ni ang City of Bacolod and Province of Negros Occidental because kung nantawo naton ang status nila naton sa drug clearing operations, ang ubid niya ang mga challenging na mga areas of concern. Aside from ang number one naton dira nga problem, syempre ang mga personalities naton nga gina-inventory are yet to complete the rehabilitation and reformation programs. May ara man nga mga personalities nga although nga nakasulod na for intervention or even undergoing rehabilitation, may monitoring kita gihapon nga they are still involved with selling illegal drugs and even no ang nakuha naton sa mga drug dens sa mga amonia areas. So, while here in Panay, no, layo gid ang difference, that's why nga augmented ang aton nga other provincial offices dito nga areas para nga ma-neutralize naton ang mga reported through aton nga hotline sa isumbong mo kay Wilkins. Because ang bypass to kahapon was reported via hotline sa isumbong mo kay Wilkins. Okay, but sa lingon gani ma'am, ga-activate ginigyapon ang isumbong mo kay Wilkins and then labot dira sa inyo sa PROSEC and immediately as much as possible agaan gyud sang aksyon sang PDEA. Correct, sir. Sa national office pa ni namon halin nga ginahaboy sa aton diri and then ang aton nga teams are conducting verification and validation of such information. This also forms part sa aton nga monitoring sa barangay drug clearing program. That's why very important gid ang role sa community when it comes to reporting anti-illegal drug activities sa ilang mga kabarangayan. Okay. Ma'am, another concern. I don't know if may naglabot na nga report. How true, ma'am, ang mga gakabaton yung reports ng PDEA units like from Guimaras, Antique, nga ang supply ng illegal drugs yung natudlo dari halin sa Negros, kadto dras Panay, do mo nagkakatabo? Siyempre, hindi ta ma-discount, no, action dyan, nga may mga gahalin sa Negros Island, siyempre, ilingoday man lang kita di. Kag, siyempre, pansin din naton nga ang aton nga coastlines are very vast. Kadamo sang aton nga mga ports and terminals na kinanglan bantayan 24/7. Although we are conducting routine inspections sa mga major ports and terminals diri sa Western Visayas, hindi ato na mahakop tanan. That's why we are very thankful man sa mga community nga ara ang mga residences sa mga ports and airports because they are also giving us information, including ang intel sharing naton with Coast Guards, NBI, and other intelligence units. Gina-anticipate naton nga before the year ends, madugangan ng aton nga narcotic detection units na force to ensure nga ma-intensify naton kag ma-strengthen ang aton nga mga interdiction operation. So, amo na sa action dyan, no? We cannot discount the fact nga balantayan gid ang aton nga mga coastlines. Kay ang usually ang na-intercept naton nga mga droga are ang especially ang last naton tong interception nga dako gid was from Estancia, no, Maroro, pasulod diri sa aton sa Panay area. Okay. So subong gali ma'am ang inyo paglantaw diri ang entry or mode of entry nila or transportation amo gani sa mga sakayan, no? Correct, oo, correct. Because amo ni sa ang pinaka-vulnerable, sir. Kung diri lang sa sulod ya, ang visibility kag pag-implement naton sa mga drug clearing operations kay tayog na iya. We are already at 87%. That's cleared because ang mga badak naton fully activated kag kilala gid naton tanan sa mga barangayan naton as to the badak watch list na ginasubmit sa aton kay sa DILG. Ano na nato, no, identified naton kung sino ni sila. The challenge is
when there are newly identified personalities nga mga pangayaw, not from Region 6 or mobile, diri man mismo sa sulod, dira gid ang aton nga main challenge, no, kung paano naton ipag-unon ang aton nga pagbantay sa mga ports and terminals. Kaya improve man sila nga daan, ma'am. Subong may pa-mobile naman ang iba. Ano nga do, hindi mo naman madakpan sa isa ka lugar or sa balay. Usually, iban, ma'am, may mga salakyan nga ginagamit sa pag-transport nga personal nila. Correct. And wala na ni sila gatinir, no, sa isa ka lugar. Kay ma-identify ka gid mo sa mga pumuluyo da if you are using your property, a drug den, dive or resort. And kung understand nga this is also part of the modus nga hindi sila magtinir sa isa ka lugar, because kung mapansin naton sa mga nagliligat nga operations sa aton nga mga DEOs, may mga, for example, nadakpan siya sa Aklan, actually he is a resident of Antique, no, or Tapis, or from Negros, halin pa diri sa Iloilo. So amo na ang isa ka mga major challenges nga ginatubang naton subong. That's why very important ang aton nga coordination with the TNP and barangay officials. Okay. Ma'am, lastly, anong imo request sa publiko para mabuligan ang PDEA kag aton nga mga otoridad sa ilang kampanya, sa inyong kampanya kontra illegal nga droga? Yes, Action John, ang akon nga message, no, ang aton diri ang mga drug personalities naton who are yet to make use ng mga intervention programs ng mga government, gina-encourage kid naton kamo, because kung mapansin nyo, may mga agents na ta nga nag-house visitations sa mga drug personalities. Let us make use of the programs of the government sa rehabilitation and other intervention programs. Hindi na kit naton paghulaton, no, nga kinanglan pa kondakan sang anti-drug operations or bypass operations, especially those personalities na still involved with the selling of drugs. Because sabong, even if ma-change na ang administration, intensified sa gihapon, no, ang aton nga pag-implement sa aton nga anti-drug campaign. Kag I don't think na hindi ni siya i-prioritize sa mga coming years, because naumpisahan na naton ng aton nga all-out war against illegal drugs. Thank you so much, Ma'am Shay. Good afternoon sa imo, and good luck sa Philippine Drug Enforcement Agency Western Visayas. Yes, thank you, Action John, and maayong hapon sa aton tanan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatihan si Ma'am Shay Tanalion, ang spokesperson ng PDEA Western Visayas. Action Radio Philippine Standard Time na 5:51 na. Mga kababayan, kalalakinan, kagatunga-tungaan sa pagpauli sa inyo tag sa kamapulian. Inigit pagkalipat. Balita Espesyal! Energy! So, ang atong balita special, Action Boy, ini naman ang pag-istoryahan ta, ining mga facts na hanungod naman sa ido. Or dog. Or kung ano pa nang tawag niyo sila. K9. Hindi lang na inado. Malito ginapag-bubuto diyaw. So, ang una, Action Boy, ang dogs gali can smell up to 100,000 times better than humans can. Mo na mga ka-action na, in fairness, that's why. Ay, napalimaho, 1,000 times nga. 1,000 man, 100,000. 100,000 times. Oro naman nga panimaho nila yan. Of course. Ang ilong nila, ko kita tapak mo, na gani. alakalain, suyaan na kita mo sila ganini nga mga dogs, ginagamit yan kung sa mga Sniffing airports dogs. para ma-check kung may mga something dira sa inyo nga mga bagahe na Sniffing dogs gani. Gani, titilab lang. Nalo. Kalawig pa sa mga istorya mo. So, in short, sniffing dogs. kay 73 na gili. So, next, Action Boy, ang chocolate is not good for dogs, ha? Sulit-sulit. Kay damo ko nakitaan sa Facebook post nga ang ila ido nagkalamantay. Kagiligin pa kaon na sa Hindi sila pwede sa chocolate siya. Hindi sila pwede ya. Oo. That's why ang chocolate ko sa balay, way ginatago ko na sa ido ya, way ginatago. Ginatago ko na sila ni Charmy. Ambalan ba ko nila kung dalo ko, basta hindi ka mo yung kakaon chocolate niya. Paano magkambal ido dalok?
Tulog ko niya kayo na tulog ka na. Oh, masakit. Kang ka chocolate, tulog ka na. Gula tulad sa tagaan mo siya, hindi ka lang niya. Na. Kaya mga dogs con action boy, hindi sila makaprocess ang chemical as fast as humans can. So, muna na advantage mo sa human. Kaya human niya dasi makatunaw, ang ido yan, hindi ko no. So, delikado ka tama. Okay, ha? So, sa mga, especially ang bag-o lang bala naga sa good bala sa ido action boy, naga-alaga or naga-pet sang dog bala action boy. Kaya hindi pa aware ka tama. So, again, bawal gid ang chocolate. Okay? Para mapa-maintain yung inyong healthy ang inyong ido. Amo na. Para nga live yapon. Oo. Ido. Ay, kalain. Tapos, ang kabalo ka, action boy, nga basa ang ilong sang ido. Oo, nga. Di, hambal mo kabalo ka. Why, ko. Kaya, amo na siya connection boy, ang dogs' noses are wet to absorb scent chemicals. Amo na galing amo na nagabulig para masimutan nila ako ng drugs. Ano pa yung so, kung mo basayan na si Pon, yung may si Pon, mo ya. Kung magmalapong it na. Cloud. Ano mo na? So, sa ito, natural. Isikman, doors na lasang gahudlot. Gahudlot. Yung balik-balik. Alam ka lagi ka gabi ka pamahaw. Mga bata, so, na muna balik-balik na yun. Meron na ganyan bugtong-bugtong, dalawang sundalo, pabalik-balik sa kampo. Di ba? So, sip earn gali. Sip earn natin yan ba? Kasi may nag-breakfast. So, may nag-breakfast. So, sang lasuwa. Nga, perti kalapot. Sorry. Nagawa mo ka na, tapos gina-explain mo pag hindi. So, next action boy, ang Chihuahua, gali ang mga pinaka-small ng mga smallest dogs in the dog, world. Grabe, abi ko yun ng kwan, nayara ko nakita ka daw gagmay pag abi ko magayaman na. Di ba meron na gamay gis siya yan? Gamay na. Nga tawag nga ido. Nakita ko na actually. Ang pagdag ko man yung pag Adi niya, dako na yan. Basta meron na isa, princess, princess something. Princess ang kwan? Sarah? Charot lang. Princess ang kwan, sang Shih Tzu? Kaya Shih Tzu, may kwan mo, may princess nga. Nga, lagi siya may alam siya, gamay lang gina siya action boy nga ido. Basi kwan ang imo namin niya. Hindi pin siya, hindi Basing namin mo na yang sa dito, bla sa Bohol, bla, no kanina, ang doa mo na yan. Tarsier na Ay, lalo mo na, hindi kaya mo. Basta gamay lang siya karo ipakita kasi mo. Mini poodles ko na hambal ni Ma'am Van. Hindi. May term gid siya ya. Like, gid ang ngalan sa ido na. I-search yung danay, be, mga ka-action. So, next action boy, ang the tallest dog naman sa bilog ng kalibutan, Blocano. A Great Dane. Balaan ko na iya. Great Wall of China. Great Dane, action boy. Grabe na sila. Grabe. They can grow up to 86 centimeters tall. Imagine. Tapos, ang pinaka-heaviest naman niya dog, action boy, bro, Great Dane, guro gapo na eh. Hindi. man? English Mastiff. English Mastiff. Kinakabugat sila up to 230 pounds. In fairness sila, no? Okay? Kaya action boy, kabalo ka bala nga, there are around 200 different dog breeds. 200 200 kabilog ang nagkalain-lain nga, no? Tama ni galing mga... Teacup! Correct! Teacup! Hambal ni Watts Kikay. Thank you, Kikay. Teacup! I-search ba lang teacup nga? Ari nakita ko, teacup puppies from Korea. Pala to ako ba? Why pa? Dali, na-open ko pa lang. Magaling, na-open pa lang. Thank you so much. Amo na siya. Teacup puppies from Korea. Kasi gamay lang Sorry. Sisi. Pero may gamay ginasa na iya. Kaya dako pa ni sa gali. Dako na siya. Gamay bla. Hindi na guro mo, kadulain ang tsuray. Hindi, amo to sa isa to sa mga teacup. Sige. Okay? May ara pagidya gamay pagidya. Yes. Basta amo na ka magagbay gin man sila todo, tarabla ka magagagmay sila araw na. Nakaka-cute. Cute, diba? Pero ang favorite dog, kay action boy nga breed, is Corgi. Galing ka mahal. Tungkol sa buli. Basta sa buli ka lang namian sa Corgi. Hindi ako namian ko sa Corgi. Kaya doon ikaw. Sorry, action boy. So, next action boy, ang mga ido ko are very fast runners. They can run bala up to 45 miles per hour.
Pero mas dasig yung po ng ano ang ano na gani, ang cheetah. Cheetah? Oo. Fastest land animal is cheetah. Yes. So, dasig ang mga ido dasig ang mga ido. Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Ari na ang pinakabago at pinaka-epektibo ng herbal foods. Balita Espesyal! Alright! Energy! So, ang atong balita special, Action Boy, ini naman ang pag-istoryahan ta, ini mga facts na hanungod naman sa ido. Or dog. Or kung ano pa ng tawag niyo sila. Gina-question ang 1.5 billion pesos nga transaksyon sang outgoing administration. But sa lingon makakson nga na sila guro nakit Andre something irregularidad sa ining issue makakson angot dari sa Truth Commission. Ati, kung may aragid man, siguro sa atod lang nga case makakson, ako gusto ko mabalaan ang kamaturan. For sure, kamo dala nga nagapamati, gusto niyo mabalaan ang kamaturan. Tanan kita, gusto natin mabalaan ang kamaturan. But I do believe, nga siguro kung magamba ka ni 1.5 billion, hopefully tani kung niniba lang ang mga numbers and figures have already been proven. Ginaragid irregularities o kung irregularidad. So that ma-avoid nato, nagitawag nato lang a trial by publicity. E diri sa pungsod Pilipinas, this is very common. Makon may isuan, isu, balbalon. Tapos katapusan gali, puro hearsay ang tanan. Siguro before we state numbers regarding a certain case or issue or allegation, siguro mas mahayo tani nga na pamatud-anab lang nga daanay, antes nato ni pagwa. Kaya kung na mo sinigwa, after all, this is all about politics na naman ang gwa sini sa ulihi. Okay, may hapon ang dra kay Rochelle Fulgencio Susana, Pablito Benedicto, Action John, liyog lang ko no inform sa basiwa ho, nga may linya sang tubig di sa tubang sang amon opisina sa PhilPower, nga gausik ang tubig, kanugon, kusog gid kuno sang tubod. Ay, ara na naman. Sige, kay ipalabot na sa basiwa. Deli Diaz, good PM Action John, listening ko no from Manapla. Greet lang da si Mamang Susa, Brother Otay, kagatanan ko no nga naga-monitor sa itong pagpangalagad. Sir Manjo Arnejo, good afternoon. Oy, kagawa din Bongjo Campo. May nga pondra kag sa Barangay Maaw. Kay Kapitan Vito dira sa Maaw, no? Sir Adi Laus, good afternoon from Victorias. Ma'am Homa Lamina, Seli Malihan, from Barangay Mabini, Cadiz City. Lorna Dirensya, good afternoon. Bebe Gregorio Yulo, Ma'am Inday Blasa, may hapon sa imo. Ma'am Ana Sinoro, kag sa Barangay Lagrangha, oy sa Pilar Compound dira may hapon. Ma'am Georgia Gargasiraan, Virgie Olpinda, Mari Luvaron, may hapon sa inyong tanan. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, las 6:01 na. Kag inyo na batihan ang kabagusan nga pagpangalagad sa atong balatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation Hunyo 28, Tig 2022. Salamat sa atong nga Patrol 2 sa atong naman nga Crosswind Patrol Protection Zil Minado kag Action Papang Nixon Tahom. Sa atong nga News Center Action and Defensor Lisay. Dili sa atong nga technical side sa atong nga Master Control Studio A, Action Oliver Pason kag Action Christian James Benares. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kasubok, kabudlayan o kon katawhayan man. Hindi inihambang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Magdebatiya kita karon sa Action Night Patrol Program. For the meantime, standby mga ka-aksyon sa Action Balita Evening Edition. Apod kay Action ang Defensor kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Uy, 6 PM na. Umalis